Ah, okay lang kita, we ang nagapahunay-hunay, kag nag-relax-relax kami diri. Kag, ano pa dyan, nagasulusan. Di piyong mata, pero mga kalamating na nag-aupod kay Tito Will magkaroon nga hapon. So, relax lang. Mga kabataan, sa araw sa ila sinitag sa kapuluyan, yes, welcome, gid sa This is my life sa karoon nga hapon. Of the night kita tugtog ka na alas stress. Pasalamat kita kay Haring Adlaw nga nakita naton kang nabatyaga naman ang iya ni kainit. Ila, si insakto man tawe, nabatyaga naton ang iya ni kainit. Kay diin na ang bagyo Maring. Mabalaan ta na akong diin na si Maring, pabay ilang da si Maring tawe. Pagluon ta na karon na sa kutob sa malabutan sa ngaton pagpangalagad sa karon nga hapon, magluwas diri sa Dagbanwa sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, East sa Negros, sa mga kaiting naton man nga mga kaislahanan. Dira sa Isla Sang Panay, sa apat ka mga probinsya, kag Isla Mang Dimaras. Dira sa Masbate, hello, na sa Palawang kay Serumblon, sa kutob sa itong malabutan tawiya. Sa mga nag-upod sa itong sa ila ng mga tag-radyo, sa 84 kilohertz, kita nga nag-upod na. Kag siyempre magluwasin na tito, nag-upod man sa itong online, via Facebook Live, at may ara kita dira for comments, no? Pwede ka mo dira sa inyong mga greetings kag mga reaction man, mabasa natin nga sulat sa mga ma-share na to nga mga impormasyon sa inyo sa tininga hapon, pwede ka na react dira. Basta mga maayo lang ha, paamo ka na ba ha? Kag syempre magluwasan na tito Will maaraman sa YouTube. Pwede kita off the night, search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Action Radio Bacolod, this is my life. Kag magluwas pag dito sa ano ganit, tanan yung mga natipon ng mga balita sa Action Radio Bacolod News Center, magluwas sa among Facebook page, ara man sa among sini website. Pwede gid ka mo kalagin sa www.actionradiobacolod.com.ph. Sa Facebook page, siyempre, ara diya tawe na. Okay, off the night, kita tubtub-tak na alas stress, ay mga anak kadasig lang. Pinsaran, ito kung panungdumo natin bilang kahapon, ang kabaskugon sang hangin, no? Sa atong bala diri. Ato niya nabatyagan, mga kauturan naton, makita man na, kita, ginin nyo sa amon FB page, no? Mga kahoy nga nagkalatumbar, at tunga dalan, ang mga, ito yung natungod sang kabaskog sang hangin. Ang mga naka-experience sa mga pagbaha-baha, pero ti kabalo kita, ining si Maring nakatugaman sa kadula sang kabuhi sang aton mga kauturan. May ara pa gid missing, di ba? Pero Tito Wilma, di inabala si Maring sa karon. Ara na siya sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Si Maring ara na sa gwa sang Philippine Area of Responsibility suno sa aton sa Weather Bureau ang pag-asa. Katapusan siya nga nasiplatan sa kalayuan nga siya 165 kilometro na katundan sang Kalayan, Cagayan. Kag ang iya sa direksyon pakadto na siya sa China. Okay, no, salamat sa Dios, di ba? Ang pahayagan ni weather specialist Adjar Aurelio. Ginapabastong pa sang nagligad na bagyo ang habagat. Kung nga magalumon, mangin magalumon, kag maulanon ang dako nga bahin sang Luzon, pati na sa aton sa Western Visayas. Si mangin maulanon iya ang Occidental Mindoro kag Palawan tungod man sa habagat. Syempre, diri sa aton Tito Wilma, southwest monsoon, muna ito nga habagat, naging mansion pa, ang iya ni direksyon sa rambal naman naton, panakatundan ang minhan iya sa kadasigon nga 30 km per ora. Sa Bacolod, diri sa atong sa isla, magalumungan naton kalangitan, although masanag ang atong sa kalibutan, gito ang aton kalangitan. Diri sa Dagbanwa sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, pero may ara mga paglapta-lapta man nga mga pag-ulan kag pagpanaguog, tungod man sa southwest monsoon, di ba? Kasarangan naman tumabas kung dapya sang hangin, halin sa nabagat na nagatundan, pagkato sa nabagat na nasidlangan, ang mabatyagan na itong dari iya sinagwa, ang ito naman baybayon, mangin kasarangan tugtog magbulubas kung naman ang dakyasang balod. Kaob, tita we, kainas ang kaagahon na alas 2:25, kag magatunod, naghunas siya
pagkaob alas 2:25 kay nasang kaagahon. Pagkaaga, no, alas 10:42 naghuna. Si Haring Adlaw nagbutlak alas 5:32, magatunod naman siya alas 5:28 karon iya sa hapon. Ang temperatura naman yung mabatsagan natin niya subong 30 degrees Celsius, di ba to? 30 degrees Celsius. Pero ang temperature range is 25 to 30 degrees Celsius. Okay. Kag magluwas naman si Tita Wilma, ariho, amo na aton update sa panahon. Kantuan pabala ang COVID, ang pandemic ang ginatubang naton. Ay nakuha naton, resulta ni siya sa SWS survey, kaya nga, mas pagid nga naglala iya ang kabalaka kag kahadlok sa mga Filipino sa pandemic karon COVID nalulot iya sang COVID-19 base sa Social Weather Station survey o kung SWS survey. Suno sa ila data naging pagwa September 12 until 16 sa diin diragid no tingbuok ang COVID-19 cases dito sa pungsod nagsaka 60 no 60% sa 1,200 iya ka mga respondents ang nagapati nga magalala pag ng pandemic. Ay mas taas ina siya sang 3%. Mas mataas ina siya sang 3% sa record nga na balhag nga record high nga 57% sang July 2020. Kag base man sa katapusan nga survey, 91 or 91% gidya ang nabalaka na hadlok nga tapikan or malatnan sang COVID-19 sa ang ila sini pamilya. Kag 9% gid lang ang masanging naton kabalaka nga ilang mabatyagan. Si ang kadamuon naman sang nahadlok nga balaka nagsaka pagid from 87% sang July, hindi tawa, June 2021. Amo na hambal sa amo na gin hambal sa SWS, the percentage of those fearing the worst is yet to come, where the COVID-19 crisis is always higher among those worried about catching COVID-19 than those not worried. Diba la? Sabot siya kadamo gyapon sa hindi bala kay sa isa tuod lang. Mabasi ka ba bisan sa local lang. Dili sa aton sa kaso sa Western Visayas. Dili sa aton sa isa sa nga nagwas. Why man sila nga gapasalamat kita nga ang sa especially sa Iloilo province nagnubo-nubo sila pero pasalamat gid sila gihapon, di ba? Kag ang Iloilo City didto sa apat sa mga probinsya ari naman diri subong niya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Kag Dakbanwas ng Bacolod ang mataas nga kaso sa COVID-19. That's why nga, amo na bala, ang paghalong sa gihapon. Kung natak-an na sila mamati, pero si Tita Waya natak-an magsulit-sulit. Nga himuon na ito ang mga health protocols para dira. No? Himuon din na ito ng health protocols. Kaya nga, kung hindi natin pagproteksyonan ang atong kaugalingon, sino man bala ang maapektuhan? Aton kaugalingon, aton pamilya, aton komunidad, kita tanan-tanan. Ha? Kinahanglan, sa gihapon ang aton sa face mask. Ang aton face shield, di man pagkalipatan. Kaya kung magwa ka mo may baklon ka mo iya sa mga matao nga lugar, kag sirado nga mga lugar, nag-required gid sila iya sa face shield. Hindi bala? Kag kita na lang iyang mag-observe sa pagdistansya sa isa kag isa. Kaya proteksyon mo na sa aton kaugalingon. Amo na yung social distancing. Kag magluwas pag na Tita Wilma, ang alcohol na pabakuna pagid. Amo nang pinaka-importante. Di ba la? Ang pinaka-importante. Kag dugang pagid Tita We, dugang pagid na itong update. Ano ining hambal sa National Telecommunications Commission or NTC na may ara sila mando. Ginmanduan iya sa NTC or National Telecommunications Commission ang Facebook. Magluwas ang Facebook. Magluwas ang Facebook or luwas sa Facebook kang ginmanduan ang Lazada kag Shopee. Na ginmanduan sila sa NTC
nga hindi na magbaligya sang SMS blasting devices. Oh. Kasi sa mga nakaintindi na iya, huoy kung ano na siya, na, si duwag kumuglay, bila tawi, pamo ka na bila, o kumuglay, bila tawi, na, ti, ara na sa aton, nakadipindi na sa aton, darama. Kaya arang iba nagawakal online mo, na, si kabaluman kita, so sa advisory sang NTC, na, ang NTC, wala iya nag-authorize sa importation, manufacture, sale, distribution, o type approval sa mga na-mentionar iya nga equipment. Kagkadungan man sinang pagpagwa sang cease and desist order isa tatlo ka mga na-mentionar nga mga e-commerce platforms, kag sila ang paatubang sa karon sa komisyon. Kinanglan ma-report sila sa October 27 sa National Telecommunications Commission. At hagpaya sang ahensya ang pagbaligya sang SMS blaster machines kag mga kaangay nga gamit ang paglapas sa radio control law na amo man sa NTC MO 01-02-2013 nga nagadumili sa portable cellular mobile repeater kag portable cell site equipment. Ambal sang NTC, ila imbestigahan ang pagpadala sang emergency text alert nga nagasiling na pagpangampanya. Kami nagwa mo. Pagpangampanya iya kay Anay Senator Bongbong Marcos nga sumiter sang Certificate of Candidacy o COC para magpapili sa presidential race sang nagligan niya si Manang. Si hibaluon gina nila. Hibaluon gina nila. Kag pa-explica ron din sila. Okay? Yes, Tita Wilma. Kung nara ka mo naka-online, makita niyo man ang sample sang machine nga ina, no, sang SMS blasting device nga ina. Kaya available na mo, di ba? Ara sa Lazada, ara man sa shopping, na ginabaligya. Amo na siya. Okay. Sa showbiz na ito, si Kabayan, uli di kasi butang ta sa showbiz, kaya si Kabaluman ta kung sino na siya, no? Kaya Kabaluman kita nga nag-file sa inyo Certificate of Candidacy sa nagligid na si Mana, ay nga mapipili siya bilang senador, di ba? Nagpaalam na siya gani sa iya sini-programa. Pero gin-announce na iya ni Kabayan, Noli Di Castro, ang pag-withdraw sa senatorial race. Kag gin-share man sining kilala nga broadcaster, nga ang pagbagusan niya paminsaron, natabo ina, matapos ang iya pagpangamuyo sa poong Nazareno. Kay kabalugid ka nga devotee ni siya mong sang Nazareno sa Quiapo, di ba? Kay kabalugid kita nga devoto ini siya sang Black Nazarene dira iya sa may Quiapo. Kag siling niya, napuno paminsan rin man, siling niya, napuno paminsan rin nga, mas na makabulig siya sa iya sa hatag sang or pagdulong sang tingog sang aton sini mga pumuluyo or pumuluyong Pilipinhon paagi sa pagbantala. Ikakabalo kita ako na sa media, di damo man dia. Pero ginin, pasalamatan man niya dia. Sorry. Sorry, gid. Iya man yung pasalamatan si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa pagbaton sa iya sa Aksyon Demokratiko kay Anderson sa amo sila nga partido. Di kabalo man kita nga una ni siya nagpadalagan sa pagkasenador sa 2001, pero wala man tinatapos ang iya term sang magdaog siya sa 2004 Vice Presidential Derby. Nanging Vice Presidente siya. Okay. So, inaman ang pilinaton ka mga updates nga na-share sa inyo sa sininga hapon. And of course, Tito Wet, Action Radio Philippine Standard Time, alauna 50 sa ACE na. Sa ito na nagdira mga
Okay, manamyawan na si Tia Wilma. No? Sa itong dire mga kauturan nga nag-upon online. Tito Vincent Chavez, mayong hapon. Salamat gid sa ebugos nyo gidira nga pamilya. Salamat gid sa pag-upod kay Tito Wilma karon iya nga hapon. Na? Nanay Norma na Tuto Eric, salamat man mayong hapon. Inday Yoli, si Yolanda Delicano nga matahong nga iloy. Mayong hapon kay Ana Sinoro. Siling ni Ana Sinoro pangamuyugin. Relax. Pamati sa Action Radio. Play games sa cellphone. Yes, para maka-relax. Diba? Yes, salamat kid. Inday Home Lumina, mayong hapon Miss We. Ara man siya gapon sa aton ara man siya sa aton gaupod online. Yes. Inday Mel Morales, dira sa California. Good morning. Kay good afternoon diri sa amon iya sa Bacolod na pero tisa na siling na naton. Yes. Pa-shout out hambal Inday Mel. Hi na, pa-shout out kay Jennifer. Happy birthday niya sa asawa ni Nunoy. Na okay. Inday Jennifer or Inday Chen. I'm sorry. Inday Jenny. Happy birthday sa imo. Halin to sa ilak no, sa US. Okay. Alex Montesa, yes, salamat din sa pag-like at pag-share. Na, thank you. Siling ni Ana, okay lang ang Goramax katulad ko titawi. Kaluyan, yes, basta healthy lang. Ano gidya kon may edad na? Ano gidya kon may edad na importante healthy lang kag nagahalong kita. Hindi bala nga Goramax gidya nga term ang ginagamit man. Ikaw bala Inday Ana Sinoro. Yes, tamyaw ko gid please. Vanessa Starmayo, Chinky Relagdon, Yvonne Butcher, Noel Amar, kag Alex Mons. Melili Uligo, good afternoon. Gaupon man sa aton subong hapon si Fernando Bongbong Narciso. Yes. Okay. Mayong hapon na action dito ay tuto melili ka ho. Mayong hapon to respetado na tingog haluday nung sa programa ay nga mga anak ka mo hindi pahulam lang na ni Lord sa aton nga mga talento nga ginabalik man ni Tito Wilma sa inyo. Inday Blaza, good afternoon. How are you? Good afternoon, Tito Wilma. Pasensya gi kahapon kay hindi ko ma-open ang inyo nga mga greetings, di ba? O, pasensya gi kahapon. Pero gatinguha man si Tita We bisan paano. Brian Bilardo, Ma'am Welms, mayong hapon tamyaw lang ko Antonieta kag Rolando Bilardo sa Tagabtab, Central Maaw. Gapamati, permi, thank you, kid. Jusel, Ana Lasio, good afternoon, Tito Wilma, listening from Linaon, Kawayan. Okay, Yvonne Bustier, mayong ugto Tita We. Yes, kamusta ikaw dira maghalong man ikaw, no? Siling niya Inday Ana, mayong hapon kay Governor Bong, Vice Gov Jeffrey, kag Congressman Greg Bao. Salamat gid. Okay. Same to you, Sir Mel. Okay, salamat gid. Hambal ni Inday Yvonne Bustier. Okay, relax lang kamo da ha kay balikan lang kamo ko ni Tito Wilma, ha?
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the An kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta. Propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, nga itong sinilater sender sa karon nga hapon si Susan. Apatawag siya sa ngalan, Susan, na nga daw pulos mga pag-antos inyong mga nabasahan kag mabasahan na ito, no? Sa mga ginapadala ninyo sa itong sinima. So, anyway, okay lang na Tita We, no? Dira galianin kay Nanay Rebecca Barela. Nanay Rebecca, kamusta na ikaw? Paamo ka lang na. Wala, anyway, ang mensahe ni Susan, Dear Tita Wilma, paayong hapon lang sa tanan-tanan kid nga nagapamati sang This Is My Life kag sa tanan nga programa sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Tita Wilma, may bana ako. Napamana ko ang lalaki nga ginapangindian kid sang akong iloy. Tungod love ko si Chris nga among bana ko subong, wala ko ginsapa ang pagkontra ni nanay. Napatay ang nanay ko nga may dako nga kaakig sa akon. Kabalo ka tita, bida si nanay ko. Kag ako lang gid ang isahan niya nga bata. Kag kabulig
sa pagbaligya sa merkado. Ako si Susan, 35 na akong edad, may bata na ako sa lalaki naging updan ko. Halin sang una, dako gid ang kaakid ni nanay ko sa ako na pamana. Tungod, isa lang, trike driver. Tigado na kuno kami, namanap ako sang tigado man. Pero sa pihak sa pagkontra niya, nangibabaw gid sa akon ang love. 19 years old pa lang ako sang una, sang nag-upod ako sa bana ko subong. Sang nagtinguha kami nga mag-atubang kay nanay, hindi yagid kami mapatawad. Kaginhambal niya, Tita Wilma, na tugtugtan o, hindi kami mag-asenso. Kag makamanggid kami sa kapigaduhon. Sorry. Nagmatuod ang hambal ni nanay. Subong, tigado gid kami. Tatlo gid ka pigado. Kag ang isa ka bilog namon nga bata, autistic pa. Abi mo ta, after sang napatay si nanay, wala gid niya kami napatawad ni Chris. Paano kami makabuhi? Hindi makabuhi, guro. Paano kami makabuhi sa sumpa ni nanay sa amon, Tita Wilma? Napinsaran ko gid. Nasiling ko kay Chris, ipadala ko ni Bala kung ano ang mahambal ni Tita Re sa atong sitwasyon. Dari lang asta, salamat gid sa pagbasa, Susan. Okay, Susan, sa imo salamat gid kag maayong hapon. Maayong hapon sa inyo, sa imo, pod ang mana mo, ang bata mo. Ulos pag-antos ang topiko ni Tito We sa mga nagliligad ng mga inadlaw, no? Patayningan gidya, ba? Pero, arikad ko kita sa imo inday, Susan. Kung tanawon bala naton, ang sitwasyon, wala iya poder o matarong ang ginikanan nga diktahan ang ila bata, ila binagid sa ila mapangasawa, sa ila sinimasamana, hindi ba na? Na mga sang una, pa na iya nga baw, pamok. Bisan kontra, hindi ka kasabat. Kung nakigan ka, hindi ka kasabat. Kaya kung malalison ka na nga bata, malain ka na nga bata. Subong nga hindi na pwede. Kaya nga ang bata, marason ganyan, trasanto may irason. Kung kay isa, mas mataas pa ang tingog sa ginikanan. Basta nabalaan nila nga ara sila sa husto, ma-reason out kinayang mga kabatahan. Pero magsiling na nga, when it comes to love, bisan ako guro, masakit din man sa bayan sa ginikanan. Especially nga duha lang ka mo nagpangabuki mo, ni nanay mo. Wala nga nag-aapin ako, pero tanawon pa man ba lang sitwasyon ni nanay mo. Duha lang ka mo nagpangabuki, timbang niya ikaw sa antos sa pagsakripisyo nga maka ka mo adlaw-adlaw, diba? Makalampuwas ka mo adlaw-adlaw. Masakit para sa iya. Kasi para sa iya, bayaan mo na siya mo. Pero wala ganyan na paminsan. Nga, magadak po ang inyong pamilya. Madugangan ka mo. Galing si hindi siya, conforme sa napamana mo. Ay, oo. Pero, ara na ina. Na? Ara na ina. Wala na siya sang mahimo. Tag-isa pa, wala naman sinalay mo sang mahimo. Kaya nagpahuway na siya. Ara na siya sa pihak ng sinabuhi. Napamanggap mo ko sa sitwasyon mo na para sa imo dugit sa pagsikway sa imo iloy sa imo duging sumpa ikaw kag nagdulot sa inyo pagpangabuhi nga duwa ni Chris
pati ang inyo bata, apektado, doon mo sina. Ha? Kung kaisa makasiling ka bala nga, tuod man nga nagadundot ang sumpa sang isa ka iloy. Kung lang tawang tabila ng mga sinang una, panabila ng mga, mga sinang una, ba ng mga disparates, pero ang iba nagapati, ang iba wala man nagapati. So kung ano man niya, ang atong pag-intindi, sa mga amo sina nga mga sitwasyon, ginarispect ina ni Tito Wilma. Pero ang mahambal ko lang give sa inyo, sorry, na inday, sandali lang, malamuok lang ko. Na? Hindi, di kayo ginbalhas ko mo. Sa balasong nga niya yung likod ko, na makatuloy na tutunulan ko, sigwe ka pa. Ariyo, balikan pa si Inday Susana. Pero, spiritually, na, kung ikaw, isa ka Kristiyano, kung ikaw nagatuo nga may Diyos ang kalibutan, ang makambal niya ni Tita We, ugot na pagpangamuyo na himuon siya. Pangamuyo ka kay Lord Jesus, pangiyang pangamuyo ko sa mahal niya Diyos. Sa ngalan sa mahal niya Diyos, kinahanglan yan ang ugot na pagpangamuyo. Nga makabuhi ikaw sa sinang ginapatihan mo, gapos ang sumpa para sa imo. Muna ba lang siling sa Word of God, mo si Titawanan na pero si tuod yun man, ang matudtuod nga ara kay Lord. Ang matudtuod na ginakakos ang tanan ng mga pagtilaw, nga nag-aabot sa aton kabuhi. Bot silingon ginakakos sa ginabaton sa tanan mga pagtilaw ara sa iya. Kaya wala tanong hinakontra mo ginabaton sa, ginatingwaan sa nga ma-overcome ina, malampuasan ina. Kaya nagasalig sa nga ara siya. Nga hindi niya kita pagpabayan, hindi ba na? Nga ara siya nga maghatag proteksyon sa aton. Ara siya nga ginabantayan niya kita. Ginapalangga niya kita. Kapihak sa atong mga pag-antos ka pagsakripisyo sa atong pagpangabuhi. Tagsa. Kag hindi pwede na magpadaog kita sa panulay. Kaya ganit mag-pray na sa Our Father, sa amay namon, na pangamuyo sa mahal ng Diyos, nga hindi kita magpadaog sa panulay, diba? Nga hindi pagpasugtan nga daog kita sa panulay, galing kung kaisa mas mabaskog inyong sa sitanin, kay tawo lang kita mo, makasasala kag unay sa atong lawas, pero kinahanglan, kung nahibaluan na ito, nasala ang atong ginisimo, hindi pa yauli si ang tanan. Magbago, hinulsulan ang salain mo. Ay, oo. Pero tandaan mo lang, kung nagapatigid man ikaw, sumpa ikaw sa imo siniiloy tungod sa imo ginti mo, hindi ka magpadaog dira. Mas, ikaw na magpati nga ang tanan nga nagkakabo sa kabuti mo pagsilaw sa mahal nga Diyos. Kag hindi kagin magpadaog sa kadulong, sa panulay, amo na kumbal ni Tito Wilma. Subo man panumdumon, no? Subo man panumdumon nga ang iloy mo nadula sa kalibutan, nga puno sang kaakig sa imo. Dala niya ang kaakig sa piyakang kinabuhi. Pero, ang mga balang ni Tita Will sa inyo, bisan wala kaniya na patawan. Ang pinaka-importante, amo ang pagpatawad halin sa mahal ng Diyos Susan. Oo. Importante na kapangayo kamo sa kapatawaran sa iya. Sa imo iloy. Antes, di ba pilingon na nagtinguha kamo nga palapit sa iya. Sa iya kung magpangayo sa kapatawaran, pero wala niya kamugin sapak, wala niya kamugin katawan. Nakahambal ka na nagpangayo ka na sa kapatawaran. Kung wala man niya makakatag, patiha ko. Ang mahal nga Diyos, nagapamati sa iyo. Nakahibalo siya. Kung daw ano ang imo man paghingultog, ang pangayo kapatawaran. Ang Diyos hindi magdalok sang iya pagpatawad. Natungod naman sa bata mga autistic,
bato na siya pang halog sa inyo kabuhi ng Juan Cristo. Binibisan na siling ka nga autistic na, autistic na. Way kakapakot, way kakabalok, kag hindi kagin magkapakot, basi siya pa ang makahatag sa kalipay kag kaayuhan sa inyo sa palaabuton. So, tuon na iya. Hanggang kaisa, yung may mga cases na madako, may diferensya, na nagadako, pero nagatubo siya ang manginormal, ang iya balatsagon, depende sa ginikanan, nga nagapakangop sa iya, nga nagamold sa iya, di ba? Ang mga autistic ni kung kabalo ka ni mag-atipan ka, ay kanami sila mga kabataan, mga talented ini, mga maalam pa. So, hindi ikaw magkaluoy sa kaugalingon mo. Pasalamatan mo yun at sa mahal na Diyos. Hindi ka kapakot. Siya pa ang makahatag sa inyo nga mag-asawang sanctuary sa uli. Basta ang ulam lang, as always, ang ginakabal ni Tito Wilma, hindi lang tayo nga, hindi ko na ni kaya, unpak na higulat ang tama na bibya. Do something nga muna. Ara lang siya mo nagahulat sa imo. Pagka siya ka mag-uyat sa iya, duha kabukas nga mga palag nga nagahulat sa imo pagpanawan sa iya. Ay handa siya na magbulig sa iya. Susan, ina lang ang matugda ni Tita Wilma sa imo, no? So, salamat gid sa imo pagpaambit ng iya natabo kay nagakatabo sa karon sa imong sinikabuhi. Kabay pa nga makuhaan man in eleksyon sa iba naton nga mga kauturan nga pamati kag nagaupod sa aron sa This Is My Life karon nga hapon. Nga anuman nga mga pagsilaw, anuman kabugat sa mga problema nga nagabot sa aton kabuhi. Magpakabakod kita. Hindi kita magpakahuyang. Magsalig kita sa iyang hugot. Kay hindi niya kita pagpabayhan. Siya ang aton protector, siya ang aton provider, siya ang aton safe. Diba? Okay, salamat kita. Sa atong dila mga kauturan, sa inyo man, kung luyag man sa inyo mga istorya nga kabuhi, pwede ninyo ma-share dito sa This Is My Life. Kalingawan na itong text sa kahapon, nga makahatag man leksyon, makahatag inspirasyon, kag makahatag man ehemplo sa iba naton nga mga kauturan nga nag-upod sa man kahapon. O problema nga inyo dinaangkon. Hatagan ni Tito Reyes, ang iyaman nga, pagpaino-ino, pagbinag-binag, atong personal opinion and advice, kasabihin, ikaw wala mismo makabinag-binag nga, ito isakto man, lumayuhaw. Ang final decision, ara ito hapon sa inyo. Kay ikaw ang tiglawas, and ikaw ay nakahibalusang kabugusan sa sitwasyon mo sa kabuhi. Okay? Yes, pwede mo na mapadala din sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, 10th House, Will Rose Building, Burgos Luxon Street, Bacolod City. Hindi gini pwede man, paagi mo ni sa social media platform naton nga Facebook. May ada account dito si Tito Wilma ang pinasugaton para ako niya makabasa makabason sa inyo sininga istorya sa kabuhi. Pwede naman mahinago ang inyong ngalan sa lugar. Pwede din. Okay, Tito Wilma. Action Radio, Philippine Standard Time. Alas 2:27 na. Nga ito nanay said Panyawan Liniment Oil. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon, padayon
Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio, pakolon man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, pakolon saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sa ginadampiligan Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado, aksyon na may dala. Okay kalitan na ni ang atong mga greetings anay no, sa online. Sorry gida. Katul abing tutun ni Tita Will mga dumay nagapangalot gid balahaw. Hindi blaza sa liwat aras, hindi blaza na nag-okay si Mama Ana, sinuro niya, okay lang daw. Well, anyway, Godspeed. Good afternoon, Action Chito from Inday China. Also, sir, yes, Ma'am Virtue, Pinda, good PM. We always monitor from Celine Homes gihapon. Please tamyaw lang sa mga apo ko, Neil kag Rosimay. Excited na ginaw sila sa ilang mga horoscope dito. Stay healthy always and God bless you and your family. Likewise, Ma'am Virgie, na Angela Liarte. Angela Liarte gayon dato. Good PM Action to mati lang ko sa Bangga Tutong, Barangay Felisa. Yes, mayong hapon sa ito dira mga listeners sa Barangay Felisa. Martin Aliling, good afternoon. An Lumawag, good PM. Siling ni An Lumawag. Good PM Tita We, patamyaw lang ko sa manghud ko nga si Jenny, birthday ya subong. Manghod mo si Jenny. Sino nga Jenny? Basi kilala ko man nga Jenny. Nga ginatamyaw kay ina ni Inday Mel. Asawa ni Nonoy. Paamo ka na balaw ni Miljon Robles? I don't know. Okay. Ikaw blatawi. Ano pagiga. Okay. Asan sayda? Hinuhales. Titawi ka namin isang emo face. Anong emo gina-apply man? Namiya ka sa face ni Tawe? Ay, nagtambok na ko gani. Naunod-unuran na. Tia Kim Eriman, good afternoon. Tita We, monitor lang kami diri sa Murcia. God bless. Salamat it sa heart. Ako yan, ma-heart like nyo lang kag ma-share o malipay na si Tawe. Juvie Monares, good afternoon. Ara man si Eddie Laos, good afternoon. Tito Wilma, ara lang ko na sila gihapon ni Nanay Isabel ga monitor sa My Victorious City. Okay, Alex. Si Alex Montesa. Yes, so, nabasa ko naman na imo-greet kay ina. Imo-greetings kay ina. Thank you, kid, na. Kag syempre, dira man kay
Alma Posisyon, Gonzales, good afternoon. Kay Jane, Inday Jane, Candido Hildore. Okay, relax lang kamuda. Balikan lang kamo ni Tita We liwat.
San Action Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon lang da. Nga nagba. Okay, Lani, Rumiano, ara siya nag-upod sa itong monitor lang ko di Tita We. Nara sa buwan kapis. Stay healthy, Tita We. Steady lang and beauty. Stay safe always. God bless you and your family. Yes, salamat. Joseph Cadina, salamat man. Watching from Iwahig. Okay, suod ka, Iwahig. Ano kalo niyo, diba? Okay na, diba? Mabansa na si Tita Wilma sang etong sini. Horoscope. Ang second horoscope para iya karon nga adlaw. Ang Miyerkules, Oktubre 13, tuig 2021. Sa mga nag-celebrate ng ilang birthday today, happy birthday! Kay Inday Jenny dira, no? Jennifer, happy birthday! Halin kay Nunoy mo. Robles kay siyempre sa amon man. Halin man kay Inday Mel. Melanie Robles. Yes, ano yung pinili niya? Morales. Okay, Margie, Hanivan family, good afternoon. Ara man nag-upod sa itong sininga hapon kay si Tuto Philip Kenalon Zagay. Kamusta lang sa imo? Kag all the way from Australia man. Inday Jocelyn Francis Quarante. Kabaluta, lockdown man kamula. Pero extra careful, good and God bless you. Una ako naton ang zodiac sign nga Libra, para karon nga adlaw. Libra, mga tao, Setyembre 24, tugtog, Oktubre 23. Adi mo ba na Libra? Magabaton ikaw sang bag-o nga klase sang trabaho. Magabaton ikaw, or let's say kung nag-apply ikaw, mabaton man ikaw, bag-o na nga klase sang work. Okay. Pero adi mo ba lang, imo nga mga ang imo mga kaupdanan, sundo nilang imo fashion style. Wow. Magluwasin na increasing ang imo income, ganiin imposible ang lifestyle, di ba? Ang hindi din posibleng lifestyle, especially kung single, ikaw, kag amo na yung imo handom, mag-save ka man for your future. Libra, may tumati mo na mga numero, 38, 21, 10, 43. Ruby red is your lucky color. Scorpio, ay mga Scorpio naman niya, tao, Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22. Ang imo ulubra kundera, Scorpio. Matapos mo temprano pa na inakontagaan mo sang oras kag gusto nga panahon. Kag syempre, may iban kapag nga bagay nga mahimo. Sige, time is gold dance, Scorpio. Mas tuwanti mo man nga mga numero 15, 36, 8, cards, 43. Cobalt blue is your lucky color. Ara naman siya. Sagittarius. Ang mga Sagittarius na taon, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21. Ang Sagittarius, ang pagpaniguro mo bala sa tanan nga bagay, ilabi na gid sa kwarta, among gini nagapangunan sa tensar mo, sigurista, tunto, simo. Sorry, joke lang. Pero kung may negosyo, ikaw makabawi-bawi ka man Sagittarius. Kininglan mangin wise ka lang. Mas tuwati mo man nga mga numero 8, 32, 55, kag 12. Tangerine is your lucky color. Sadlaw ng datawe. Hindi ka panguko sa tunlan mo. Pero Capricorn, ay mga Capricorn na taon, Disyembre 22, tugtog, Enero 19. Capricorn, hindi imposible nga mag-ayo-ayo ang imo palang abunyaan, inatungod man sang imo abilidad sa pagtrabaho, abilidad sa pagtrabaho mo, kag ang imo kaalam, amo ina makabulig sa imo, makatag kaayuhan sa imo. Kag abi mo, amat-amat ikaw, nga makabusi sa kautangan mo. Silingon amat-amat mo mabayaran ang imo mga kautangan, kag sa dason, hinay-hinay lang, pamo ka na. Capricorn, mga maswati ninyo nga mga numero justice 8, 27, 39, kag 11. Cinnamon brown is your lucky color. Aquarius. Ay mga Aquarius naman mga nataong Enero 20, tugtog Pebrero 18. Abi mo bala Aquarius, ang imo maayong exposure sa nakaligad nga event, makahatag sa imo sang panibag-o na naman nga proyekto. Kag dira nila makita ang imo kaalam kag abilidad. Mga maswati mo naman nga mga numero 10, 15, 36, kag 27. Sun yellow is your lucky color. Yes, ang mga Pisces naman. Pisces, Pebrero 19, tugtog Marso 20,
Yes, Pisces, kinahanglan mo lang maging honest ka sa imo mga friend. Kag i-appreciate mo ang tanan sa tunga ninyo. I-appreciate mo, makita mo mga kaayuhan ka mga maayo dira. Kag tungod, sinabi mo, ano mamimamag-an ang balatsyagon mo. Mga masuwati mo nga mga numero 22, 15, 36, kag 55. Cyan blue is your lucky color. Una nga ba sa itong pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong text ka horoscope, relax lang, si Tito Wilma magabalik pa pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercial. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang pagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No?
Kag bakit sa mag-file ko to my part because the year nga nagsunod ko, nakadamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nakadamog isa nagdamog dito. No? So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, so kay Ma'am Milagros Makayan anay dira. Ma'am Milagros, good afternoon, salamat kid. Kag dira man sa may barangay Kabog, kay Ma'am Mardina Binares, good afternoon, thank you kid. Kag Ma'am Surita Ferrer, kamusta na ikaw? Dira man sa may barangay hall, sa may barangay 38, no? Salamat gid. Salamat kag mayong hapon. Hindi Norma, kag hindi great mayong hapon lang. Kag syempre kay Edgar Defensor dira sa barangay Felita, salamat man kay Cristina Pambilona. Ay, kay work kay Annie Sanz dira naman sa Talisay City. Good afternoon. Kamusta lang dira sa inyo? Pero pawili ka naman karon Tito Wilma. Tapuson tanay ay nabili naton nga mga zodiac sign para iya sa karon nga hapon. Manyapon ta ko no, manyapon kita Inday. Salamat kid Inday Jocelyn Francisco Arante. Enjoy
sa pagpanyapon na okay, ari na kita titawi sa Aries. Ang mga Aries na tao Marso 21 tugtog Abril Justin 9. Mga Aries, ma-realize mo or ninyo nga bisan ginabudlayan kamo sa sitwasyon ninyo sa karon. Abi niyo dapat mo or ninyo inapasalamatan kung ikumparar sa sitwasyon sa iban. Be thankful. Ano lang na siya. Mas wati mo or ninyo nga mga numero Justice 43, 26 kag 11. Cobalt blue is your lucky color. Ang mga Taurus, yes, Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Sabi mo, makita sa imo hulag. Okay, mag-manifest, din man mo. Makita sa imo mga hulag ang unod sa balatsyago mo, bisan hindi ka pa maghambal. Gani, i-reveal mo na ang imo feelings na ginatago-tago sa iya, Taurus. Mansuwati mo nga mga numero 28, Justice 23 card. 7. Lavender violet is your lucky color. Tag sa mga Gemini. Ang mga Gemini naman ito, Mayo 21, tugtog Hunyo 21, sa imo regular nga pagpangamuyo. Don't worry, Gemini. May normal ang tanan sa imo. Ikayong lawas. And share your blessing. Mga maswati mo naman ng mga numero 31, 14, Justice Ace, kag 52. Baby pink is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman nila, Hunyo 22, tugtog Hulyo 22, reality check. Cancer, reality check. Hindi makuha sa pabanjing-banjing ang maayo nga kabuhi. Correct. Pawalaan mo lang, tigdawala lang sa imo. Paano ka na mag-ayuhan man? Pinahanglan mga budlay ikaw. Pinahanglan planuhon mo ang tanan. Diba? Kag-actionan. Hindi nga maplano ka lang nga maplano. Without any action, nothing will happen. Diba? Maswerte mo nga mga numero Cancer, 26, 12, 25, card, 45. Mango orange is your lucky color. Kag sa mga Leo naman ng mga Leo, ni tao Hulyo 23, tugtog 22. Leo, sa nasa horoscope mo, untatin na ng imo nga bisyo sa pagpanigarilyo kag pag-inom sang alak kag pati na pagpangin babae. Kung gusto mo nga mangin maayo ang dalagan sa imo kabuhi. Pero sa mga Leo nga mga mabuot, di way niya problema. Sa mga may bisyo lang. Leo, mga masuwati ninyo nga mga numero 15, 40, 38, kag 26. Amethyst violet is your lucky color. Katapusan ng zodiac sign para sa ating horoscope, Virgo. Ang mga Virgo naman na gusto 23 tugtog September 23. Ikaw, mangin isa ka-influensya sa YouTube na ay mabakal ang tanang nga mabakal ang imo sini mga gina-endorse nga produkto. Ba? Hindi ako na-active sa abong sina nga ino nga bagay. Kapag mo. Virgo, mga masuwanti mo nga mga numero 10, 35, 56, kag 23. Cloud white is your lucky color. Nabatian natin ang atong sinitag sa ka-zodiac sign para naman sa atong tag-tag ka mga horoscope para karon nga adlaw Miyerkules, Oktubre 13, 2021. Dira sa Purok Pine Tree, kay Belinda Bilonio, kay Lourdes Bansto and family, good afternoon. Yes, kay Ruming, kay Jerome Dinoy, Adoro James, mayong hapon lang. Sa siningabahin o plianay ninyo si Tito Wilma sa pagpangamuyo sa Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo
paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Diretso kita para sa itong 3 o'clock prayer. You died, Jesus. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Yes, so salamat dito sa pag-upod ni tagsa kahapon sa itong sinipagpangamuyo sa itong reflex prayer kasi nga itong orason para tabato sa COVID-19. Yes, Ma'am Elizabeth Malakagamala, good afternoon, Ma'am. Yes, thank you, Gid, sa pahanumdom, Ma'am. Our Lady of Fatima, pray for us and heal our broken land as we celebrate your 104th year last apparition at Cova the area. Amen. Yes, sakto gina, Ma'am, na. So, thank you, Gid. And God bless Gid sa inyo tonight. So, tiuna sa pagpaalam ni Tita Wilma sa atong pagpangalagad iya sa karon nga adlaw ang aton naman Bible verse of the day ibilin sa inyo from John chapter 12 verse 1 to 6. Whoever serves me must follow me, and where I am, my servant also will be. My Father will honor the one who serves me. Salamat, Gid. DJ, good afternoon sa imo na. Salamat kag buwas na naman, updanay kita. That is my life. Stand by na sa matao mga drama.
mensahe ng pagsiguma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentar.